May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kagbabatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Governor Lacson nagsilingay inaway sa tunganan ni Presidente Marcos kag ani Presidente Duterte may makaapekto sa ekonomiya. Lalaki nga handa nga magpalupok sa Granada, ginpulian labo sa iyang mga himata, patay. Tatlo ka mga empleyado sa Bacolod nga ginsummon sa NBI angot sa peke ng mga business permit, handa nga magatubang sa ilang investigasyon, isa hindi malocate. Pulis nga na-assign sa Pontevedra PNP, patay sa babunggo ang iyang motorsiklo sa railing sa higad sang dalan. Kag sa Good Vibes, Tribu Bukad Kanuwaan naging kampiyon sa street dance competition sa Dinagsa Festival 2024. Tanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, big time nga saka sa produkto petrolyo ipatuman buwas nga adlaw. May panibago na naman nga saka sa presyo sa gatong sa buwas kag ini nga ikaapat nga sunod-sunod nga saka sa presyo sini nga tuig. Base sa announcement sa petroleum companies, 2 pesos kag 80 centavos ang idugang sa bilis ang kada litro sang gasolina. Yara naman sa 130 ang saka sa kada litro sa diesel kag 45 centavos naman sa kerosene. Ang pagtaas sa presyo sang gatong ang may kangtanan sa manubo nga US crude stockpile stimulus package nga gin-issue sang Central Bank of China para sa reinforcement sang economic recovery kag sa India nga nagaisahanon nga nagapuno sa pagtaas sa nga oil demand. Sa number 9, gikan sa anong ka mga interlocal health zone sa Negros Occidental, sa anong ka mga distrito, emerge ini sa tatlo ka mga interlocal health zones. Ini sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson matapos kaging kasugtan sa pagsinapol o pila ka mga alkalde sa nagkalilain nga mga banwa kang syudad. Patag ni Lacson ang pag-merge kung pagtugas ang sub-provincial health system kabahin man sa compliance sa idalom sa Universal Healthcare Act. Ang District 1 and 2, iga-isa. Amuman ang District 3 and 4, kag 5 and 6. Mas mangin maayo sunod sa kay Lacson ang pag-merge sa tatlo ka mga interlocal health zone bangod ini ang magapasiguro nga sa kada health zone mayara sang level 1 kag level 2 nga hospital. Ginapabot ang pagsaka man sang Silay Provincial Hospital bilang level 3 hospital kag ang mga district hospital sa Cadiz, Kabangkalan kag Valladolid sa level 2. Samtang sini nga hapon ginpirmahan na sa mga mayor sa 3rd district ang MOA para sa inter-LGU cooperation sa Northern Central Inter-LGU Health Zone. Sunod sa kay Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez, paagi sa collaboration sa mga LGU, sara nga mas mapasanyog ang health services. The success of this program will also be dependent on the support of the province. So in short, giving the province the right to decide whether we will maintain the status quo or we will cut it into half and merge it into 3 SPHS. So there was a motion to create 3 sub-provincial health service. Sa number 8, tatlo ka bulan nga extension ang ihatag sang syudad para sa mga vendor sa Burgos Public Market nga makabayad sang ilang nga utang sa renta. Ginpahayag ni Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse, ang konseho na kasugtan sa Bacolod LGU nga tagaan sang kahigayunan nga makabaligya pa ang mga vendors nga may utang sa renta sa Burgos Public Market pero dapat magbayad sila sang minimum nga 5,000 pesos kabahin na sang compromise agreement. Suno kay Flor, 3 ka bulan nga extension sa baylo sang 6 ka bulan ang ginhatag nga konsiderasyon para masettle sang vendors ang ilang obligasyon sa syudad. Nagligad lang nga semana sang ginka-alarma sa masobra 200 ka mga fish and vegetable vendors sa merkado ang ginhatag sa ilang nga deadline nga kutob lang Enero 31. Masobra sa tig 16,000 pesos ang ginasukot sa ila sa Bacolod LGU para sa ginaarkilahan nga stalls sa merkado.
Pwede, amo na bi mabaton sang syudad ang 5,000 minimum. Okay. No? Kag nag-istorya sila ni Attorney Teng kag ni Ma'am Arlene sang City Treasurer naton. So in the end nag-text sa akon nga okay, batuno naton ang 5,000 minimum and they are given up to March 31 to fully pay. Kumira, patado formalization, like sa agreement. At of course, I think para na sa City Treasurer dito na sila mapirma. Sa number 7, lalaki nga hana magpalupok sang Granada, ginpulihan labo sa iya mga himata, patay. Patay si Jerry Camilo, 47 anyos matapos nga ginpulihan labo bangod nagmaoy kag hana magpangabuhi kun tali sang Granada sa Purok Ramon Sitio, Balangbang, Barangay Kudkud, San Carlos City sa badusang hapon. Ang mga naglabo sa biktima amo sanday Tiloy Camilo kag Noli Camilo, lunsay bang himata man sang biktima. Sunod sa kay Police Major Ryan Villasario, ang Deputy Chief of Police ng San Carlos City PNP, nagmaoy ang biktima kag iniagid sa wise ang iyang mga himata kag nagresulta sa pagtinapungulay. Ginaligan nga ginpulihan sa mga suspect si Jerry kani nagpauli siya kay nagkuha sang Granada. Tuyo niya kung tani nga palukpo ng Granada, apang gilayon ini nga ginlabo nanday Tiloy kag Noli, tubtub nga mapatay. Wala mapalupok ang Granada. Sa karon, nagapabilin nga at large ang duha ka mga suspect. Sa number 6, pulis nga na-assign sa Pontevedra PNP patay matapos makabunggo ang iyang motorsiklo sa railing sa higad sang dalan. Patay si Patrolman Israel Mahilom, 35 anyos, matapos nabunggo sa railings ang iya ginadala nga motorsiklo Biyernes ang gabi sa National Highway, Barangay Tabao Proper, Banwas sang San Enrique. Sunod sa hepe sang San Enrique PNP nga si Police Major Leo Estopa, ang pulis ang taga Binalbagan kag na-assign sa Pontevedra PNP. Gikan siya sa Iloilo kay gin-interview siya para sa iya kuntani nga promotion kag nagbiyahe pabalik sa Pontevedra sang natabo ang insidente. Base sa panaysayon sa mga saksi, wala sang iban nga salakyan nga involved kag nakita na lang nga nagbalang-balang ang motorsiklo nga ginadala sang biktima. Tubtub nga ini ang nakabunggo sa railing sa higad sang dalan. Suno kay Estopa, posible nga napiyungan ang biktima samta nagadala sang motor papauli. May mga pila siya sa lawas kag gindeklarar nga dead on arrival pag-abot sa Valladolid District Hospital. Sa number 5, 26 Kadalagaan Festival sa Victoria City, natalana na sininga bulan sang Marso. Balantayan sunod sa mga organizers ang ilang mga bisita, pati na ang Kadalagaan Queen nga beauty pageant nga amo ang ginadagsa sa mga tumalanaw. Sa ginplano nga Sidlak Victoria's Global City sa Barangay 13, hiwaton sa una nga higayon ang 26 Kadalagaan Festival sa syudad sa Marso 14, tubtub 24. Mga sports events ang maging imbukada sa tuigan nga okasyon antes ang Charter Day celebration sa Marso 21. Sunod sa kay Victoria City Mayor Javi Benitez, sa ginaplano nga Sidlak Victoria's Global City hiwaton ang tuigan nga kahiwatan sa syudad. Magluwas sa mga celebrities nga ginapabot mangin bisita sa tuigan nga okasyon. Balantayan man ang Kadalagaan Queen Coronation Night sa Marso 22. Upod sa paghatag sang kalingawan sa tuigan nga kahiwatan ang mga local bands nga magaperform antes ang Sidlak Awards Night sa Marso 24. It's going to have a good feel. Kasi, hawan to siya, mas lapad. Ang activity center will be there, the carousel and the carnival will be there. May mga tuskuhan. In sa Kadalagan Festival, it's been known for celebrities, and artists and bands. But usual highlight, and I think it's still going to be a highlight, ang ating nga Kadalagan Queen. So we're preparing for that as well. Sa number 4, auto nawad-an gasolina sang masangit sa guba nga manhole sa Dalan Araneta sa Bacolod City.
Sa video nga ginpost sa social media ni Bea May Ong, makita ang pagtagas ng gasolina sa ila ginasakyan nga salakyan nga nasangit sa guba nga manhole sa Araneta Street sang Lunes sang gabi. Istorya ni Ong sa isugid mo kay Mayor sa FMR Bacolod 91.1, papauli na sila kuntani sang iyabana sang mabatyagan ang paglabog sang ila salakyan. Wala nila ginalauman ang nawasak nga tambutso kag ang gas tank sang ila salakyan nga naigo sang nahuslo nga angle bar sa guba nga manhole nga ila naagyan. Nagpakig-angot ng mag-asawa sa Department of Public Works and Highways. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga may salabto ng contractor ng DPWH sa natabo nga aksidente. Nanawagan man siya sa mga traffic personnel sang bitaw nga dapat gilayon i-report kag i-monitor ang mga dalanon nga may kasubo nga problema agud nga ini ang gilayon matagaan atensyon kag mapaiway ang disgrasya. Dapat no sa mga contractor ang para sa dalan dapat aware gid sila na kung mag-obrada sila ilang taon gid nila yung project kay base bla parehas ng tabo naguba gali may kabilya naglabaw nakahalit sa antes na ang project ni para sa kayuhan naghalit pa sa tao. Ang lagi na exercise na sa prudence para sa mga project. Sa number 3, sa Enero 31, ginapaabot ang 3 ka mga empleyado sa syudad sa Bacolod. Sa National Bureau of Investigation, may angot sa ginapatigayon nga investigasyon sa mga nagtuluhaw nga mga peke nga business permit. Sunod sa kay NBI Bacolod Chief Attorney Renua Baldovino, 4 ang ilang ginapadalaan sang summon kag ini ang nagalakip sang 3 ka mga regular nga mga empleyado sa Business Permits and Licensing Office sang syudad kag isa ka job order worker. Ang 3 sunod sa NBI ang nagpahayag nga sila ang magapadulong sa NBI kag ginalauman nga sila makahatag sang paatag sa ginasiling pagluntad sang peke nga mga business permit. Pagpanghangkat karon sa NBI amo ang paglocate sang isa ka job order worker nga amo ginatudlo may kahilabtanan sa mga transaction bangod indi na siya matultulan kay wala man sang address nga mahatag sa NBI. Padalman sang NBI ang pagpangusisa bangod sa dalagan sang inisyal nga impormasyon. Ang mga transaction indi lamang sa administrasyon sang Benitez nagsugod kundi antes pa man. Yes, according to our Egypton case, it appears na itong JO na hindi namin alam ngayon hindi natin matrace ang kanyang address because wala daw siyang record. Oo. It appears na siya ang may nagpiprint ng fake na what do we call this? Resibo. So the 3 regular employees are expected to appear on Wednesday. But we expect them to shed light kung ano talaga They are expected to shed light on the circumstances regarding the issuance of the receipts. Pero yung 3, sir, they have involvement in the alleged, or not necessarily? We cannot tell yet kung may involvement sila. Sa number 2, konflikto sa tungasang Kongreso kag Senado angot sa ginaduso nga tsa-tsa ang ginalauman ni Senator Ramon Revilla Jr. nga maresolbar agud to hindi makaapekto sa ekonomiya. Hindi luyag ni Senator Ramon Revilla Jr. nga maglawig pa nagaluntad nga konflikto sa tunga sang Kongreso kag Senado matapos nga gin-reject sa Senado ang ginduso nga charter change pagi sa People's Initiative. Suno kay Revilla, hindi malipod nga apektado ang katapos ng Senado sa ginduso nga People's Initiative. Pabor ang senador sa amendment sa economic provisions, pero para sa iya, ang publiko gihapon ang iya sundon. Samtang matapos ginpangunahan sa senador ang payout para sa 905 ka mga tupad workers sa Bacolod, iya man ginanunsyo ang paghatag sang 20 million pesos nga pondo para sa syudad. 10 million pesos ang ipain para sa assistance to individuals in crisis situation kag 10 million pesos naman ang gamiton para sa Ascenso You Home housing program. Siyempre,
medyo na-hurt din kami, medyo, di ba? But sa akin naman, at the end of the day, kung ano ang makakabuti para sa bayan, kung ano ang desisyon ng taong bayan, irespeto ko at doon din ako. Isa rin kayo sa pumirma, no, Senator? Kasama po ako sa all 24 senators, we signed the manifesto and siyempre, ang sama naman pag hindi ka pumirma doon, parang hindi ka senador ng Republika. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Para kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, nagakaigo lamang at tagaan sa higayon ang present administration nga magapangalagad sa pumuluyong Pilipino. Kung nagpanawagan man sa isa ka pagtipon-tipon sa Davao, si Mayor Sebastian Duterte, ang kamanghuran nga anak ni Anay Presidente Rodrigo Duterte nga mag-resign sa pwesto si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ini ang personal nga opinyon sa alkalde. Ini ang pagpati ni Governor Lacson nga nagsiling man nga hindi dapat maghatag sang impression nga ang pungsod divided. Bangod kun ini ang matabo, magasira ang mga business opportunities. Tamaran, sunod sa kay Mayor Baste ang presidente kag wala sang kaluoy sa mga pumuluyo. Sa amuman nga pagtipon-tipon ginsiling sang anay presidente nga nagagamit sang ilegal nga droga ang presidente kag ginapandaman nga base mangin kasubong ang matabo sa iya nga amay nga si Ferdinand Marcos Sr. Nagpanawagan sang pagpamatok si anay presidente Duterte sa pag-amend sang constitution. Nagapati man si Governor Lacson nga mayorya sa mga Pilipino ang nagasuporta sa gihapon sa kay President Marcos. Naimbitar si Lacson sa bagong Pilipinas rally kahapon pero wala siya makatambong bangod nagpauli siya sa Negros bangod sang family matters. But we also know that many are still also supporting this present administration. In fact, we should always give an incumbent administration the opportunity to do service, no, to the Filipino. We should not give the impression that the country is now divided. Because if that happens, automatic business opportunity will just close its doors. And then we will have to wait till the next administration. So while that is a personal observation, I do believe that the majority of the Filipinos still support the present administration. Sa Good Vibes, libo-libo ang nagsaksi sa highlights ng 50th Dinagsa Festival sa siyudad ng Cadiz kahapon. Tribo Bukada Kaduhaan ang nanging kampyon sa street dance competition. Yaring report ni Romeo Subaldo. Ini ang winning performance ng Tribo Bukad Kaduhaan kag ginalakipan sa Barangay Burgos, Cadiz Viejo kag Kaduhaan. Sila naging kampiyon sa Dinagsa Festival Street Dancing Competition kag nagbaton sila sang 200,000 pesos nga cash prize kag 1 milyon ka pesos nga worth sang mga proyekto. First runner-up naman ang Tribo Matinambi 3. Kag second runner-up ang Tribo si Cablon 4. Sunod siya kay Mayor Salvador Bading Escalante sa Cadiz City. Bangod Golden Dinagsa Festival, imbis nga 1 ka semana, ginhimo nga 2 ka semana ang selebrasyon. Ginapaabot nga nalapawan pa sini nga tuig ang kadamuon sang tawo nga nagpadulong sa syudad. Last year, base sa records ng PNP, 450,000 ang crowd estimate. Naglabot sa 25 million pesos ang gingastos ng syudad sunod sa kay Escalante, pero ini ang nagdala naman sang 700 million pesos nga income sa mga negosyante sa sulod sang 2 ka semana. We expect sa 500, 700 million na
generate. Na ma-generate yun. That's the very, very true, na estimate. Nag-request pa ang alkalde sang 200 ka mga dugang nga series bus trips pa Cadiz para may masakyan ang mga bisita. Dugang pa niya, isa ka open city ang Cadiz. Tanan-tanan, gina-welcome nila, kag ginasiguro nila nga mahatag nila ang ginapaabot sa mga bisita nila ang mukon nga padayon nga ginadagsa sang tawo ang Dinagsa Festival. Barb sa kada tuig, yan na-notice ko, nagadamo ang nagakato sa Cadiz basta Dinagsa Festival. Kagwar gid jaming untat ang langitanay. Rakit sa gyapon. Actually, mo rin inalaga sang iban, Barb. Papalamhit. Oo. Kay iba nagapa-picture gid ya para lang na ano, di ba? Lain ang experience, actually. Kagam ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.